Are sa mga nabudlayan dira sa Ipon Challenge, ari hibalunta ang mga savings tips gikan sa mag-asawa sa Bacolod City agud matuman ang mga handom pinaagi sa dedikasyon sa hugot nga pagkinot. Yaring aton gintutukan. Agud mapatukod ang ilahandom nga balay, makabakal sang duta kag matigayon ang pag-angkon sang dugang nga edukasyon. Naghimo sa maid-id nga estratehiya ang mag-asawa nga Tranquilino kag Marnie Onggi. Sang Barangay Alangilan, Bacolod City. Si Miss Seri sa elementary school teacher, kag si Mrs. naman ang call center agent kag subong nag-work from home bilang online language teacher. Ang ila ginkasugtan, 80% sang ila sweldo ang masulod sa ila savings. Ang nabilin, ginakinot kag ginapaigo-igo agon matigayon ang madugay na nga mga handom. Gina-prioritize sa kita mga butang at kinahanglan tapos isa aton kinahanglan tagali hindi. Since especially for women, I know nga may mga desires kitaya as a woman, pero kung ikaw gasugod pamilya or may ginatigan-an for your family, i-weigh gid ang imo nga priorities kag make sure nga kapalong may disiplina sa self mo kung anong baklon mo. Magluwas sa 80% savings. Ang ila bonuses, diretso man sa sinuptan. Pro tip number 1 ni Mr. and Mrs. Onggi, i-delete ang online shopping apps nga masami rason sang paggasto. Before nang grabe ko mag-online shopping, na-realize ko nga kadamo sa mga things nga hindi gali necessary. So gin-cut ko na siya tanan for more than 2 years. Bangod sa ila saving, karon nagakuha sang master si Tranquilino, samtang si Marnie naman manog-enroll na. Agud matapos ang bachelor's degree, matapos sa delay ang pag-eskwela. I think sa consergapati ko yang tatlo lang gid kabutang mo is to live simple, prioritize things, and then especially during this pandemic, dapat mas tagaan naton value ang ating finances. Sino sa mag-asawa? Subong pa lang, ila na ginamaster ang pagkinot para mahatagan sa maayong apaturo ang ila future kids. Napuno man bala sang sakripisyo subong, apang sa ulihi, ila ginalauman nga mas manginbugana resulta sang ila dedikado nga pagkinot. Upod, Kirinal Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.